360,000 pesos nga balor sa illegal nga droga na recover sa bypass operation batok sa mag-ugangan. Yari report. 12 katuig na hunong sa presuhan sa Handumanan ang Iloy nga si Angeline Ariola, 46 anyos, sang Barangay Alis, Syudad sang Bacolod. Duha pala katuig nga nahilway sa kaso sa illegal nga droga, apang balik naman sa pagbaligya rason niya nadakpan sa operasyon sang City Drug Enforcement Unit. Wala na dayay pagsulod nila, agapon yung way man sila waran. Ano lang? Ahora diretso man lang sila dayon sulod, yung kagimpapa man ang umagad ko, daw kagang kinablos ko. Tingin ang bata ko, inulbaan man niya, inervyos man ang bata ko, may nervyos na ng bata ko. Ang iya ginakatingala kung nga nakalabot gid sa 35 gramos o kung masobra 360,000 pesos ang na-recover sa iya. Sunod sa sospek, nagabantay lamang ini sa iya po sang hinaligid sulod ang iya puluyan. Kaya paano lang sa isang butang dayo, way man kuya kabalo, tapos nangangukay man lang sila. Pangukay, dayo, way kuya kabalo, yung kang mayara na sila nakuha, iya ko no. Dakop man ang ubagad sini nga si Remy Saldua, 24 anyos sa ginapaso ni runner kag lookout sang iya ugangan. Gindepensahan sang subject ang ubagad kag ginapanindugan nga nagabuligay lang ini nga magpadako sa mga kabataan pinagi sa legal nga pangabuhian. Sang ginpamangkot kung anong pangitan-an, wala na sang may masabat ang suspect. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.